Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Uy, Uray, nakabati ka na bala sang balita? Ano nga balita, ika? Ang imo amiga nga nag-a-star sa iya ginarkilahan, wala na siya, Uray. Mapawala lang ko Ay, matuod ika. Wala na siya. Sangsan ulang. Kagapon lang kuno, Uray. Siling man sang iya landlady. Uy, amo gali. Ay, oo bala, Uray. Kabalo ka, perte ang mauy sang iya landlady mo. Ay nga, aman. Kinpangdala ko ng libasyon ng iya alahas. Kag wala pa siya kuno makabayad sang iya arkila. Ano? Oo, Uray. Makaluluoy man ang iya landlady. Uy, amo gali. Ate, sige ika ha. Mauna na ako sa imo. Uy, hindi. Hindi gid ako sini makapati. Nagbulig ako sa makawat. Kag wala pa ako makaganan siya. Uy, hindi. Buisit gid ho. Tagoy, may sugid ko si mo. Ano ina matan? Nagsiling si Kap, nga kung mag-ayuhay kuno ka mo ni Chalbina, iprindayang iya kalag sakay sa tanas. Sa hinsayo na lang tani ipinda? Kag ining sikap do sa ag-ugman. Anong labot siya kung mag-away kami ni Barikoson hasta san-o? Ano abi kay sa iya, maka mo nagadalagan kung mag-inaway ka mo. Tagoy, ano abi si mo kung bugnuhanan na lang ka mo ni Chalbina? Para nga hatagan niya kita permis ang iya na luto ng mga pagkaon. Oy, matan. Ako yung tawo nga wala nagadilap sang ginadupla ko. Oh! Bro Ario, kung magpasugot ka, may plano ako nga maayo. Ano naman ang plano? Kadto to sa ilan ni Barikoson, no? Isiling mo nga wala ko ikaw ginpakaon kay man nagaapin ka sa iya. Kagmatan, kung buhaton mo ina, pakanon ka niya sina. Kag natural, dating gawi. Isulod mo sa bulsa mo ang iban kag dalon diri sa balay para makakaon man ko eh. Utok ang gamiton naton matan. Utok. Kung dito ka na gani sa ila, libakon mo naman ako. Kay balo ka na sa buhaton mo dugay ta naman ni ginabuhat mo.
Oh, Chutagoy ah. Oo ah, gets ko na na. Amo na iya. O sige nalakat kay mamati ko diri sa piyak ko. Kayuhon mo gid ang pag-arte mo ha. Nga naton gutom ka na gid. Nga wala ta ka ginatagaan kwarta o kung pamahaw. Gutom ka na kay ina pa. Ate, Chutagoy ah. Pero anay ka. Oh. Islan ko naman na concert sang damo bulsa. Sige. Ato na si Matano. Warara diskarte na siya. Anay kabla. Mamati ako kung anong diskarte kay Barikoson. Kag maayo kay ara si Huling oh. Oh, ara pagid ang isa, mapos mo na intuon. Mayo nga gacha Albina. Huling. Nga amatan, may baklon ka? Wala lang ah. Dili lang ko anay mapungko sa inyo bangko. Kay man, kinakigan ko ni Chutagoy. Wow, dumayong entrada sang gago ho. Kagba, ginagigan ka ni Buklan? Ano abi kay ginalibakan ni Chutagoy si Albina? Nagsiling siya. Nga samtang nagadugay ko no. Nagadalag ko na gid ang imo barikos. Ina ya. Ano? Gilibak naman ako sang animal nga Buklan? Samtang ang bukol niya gani nga pwerte kadalag ko, wala niya makita? Oo man. Daw sa gago ginabala si Chutagoy mo. Nagsiling ako siya. Napabayin na lang bala si Albina Chutagoy. Kaya matuod. Maayo man na siya nga tawo. Ang tanan amiga niya. Kag hindi lang ina. Maluluyon pa na siya. Samtang ikaw ya. Dalok-dalok. Ina ka tirada. Ang bukid! Ay, ti Huling, gabati ka? Maayo pa ang bata kay makahibalo maghambal sang kamatuoran. Wow. Pagkabati ya sa ginsilin ko, Albina. Wala ya ko yagin pakaon. Patyo niya ko na ako sa gutom. Abo daw si Ruben Padilla eh. Ano? Patyon ka niya sa gutom? Pwes, dire kakaon. Maayo gini nga aktor si Matan. Huling, hatagis ang pagkaon si Matan. Pakaan siya sang bisan ano nga gusto niya nga kanon. Anong gusto mo, Matan? Soft drink, tinapay, karni norte, bihon o kun pansit? Gusto na na. Sige. Hatagi si Matan, Huling. Ay, Matan, ano pagid? Ano pagid ang ginhambal ni Buklan? Nagsiling siya. Nga kon patalikoron ka kuno. Kag butangan sang kalaptan. Daw sa baldi ka na kuno. Maayo. Matan, silingon mo si Buklan sa dason, ha? Nga kon patalik doon siya kag butangan higot sa liog. Do ilaga siya nga nadakop sa trap.
Ay ba, kapalahikay sa barikuson, no? Pero orasan mo lang, ha? Oh, si Matan, gipakaon na ni barikuson. Sus, aray mo nga. Sige kaon niya, oh. Oh, wala na siya blumaliki daw. Purti ba? Daw palatsyon kung magkaon si Matan sa pansit, eh. Tapos may tinapay pa nga may palaman. Dasun soft drinks pa. Andaman mo lang karon sa akon, Matan, ha? Kung hindi mo ako pagdalaan sa pagkaon, masakit kagid sa akon. Sige, tuduhi ka akong Matan, ah. Tuduhi. Kung hindi ka mapakaon ni Buklan, kadto lang di. Kaya ako lang yung mapakaon sa imo. Purting udak ni Matano. Ubaw, maayong swerte sang animal. Uy, hindi. Do ubuson yung pagkaon nga ra siya tubangan now. Hindi, kung matabo, wala na ni Belen para sa akon. Purting tiga mo ba? Din ang dala mo nga pagkaon para sa akon? Oh! Ha? Ay, nalipat ko! Ba, palipat-lipat ka pa? Animal ka? Ang buot mo silingon, wala ka makadalas ang pagkaon para sa akon? Ginhawa mo lang ginsalbar mo? Bu animal ka ginmatan? Ginpagustuhan ko man si Barikoson sang libak sa akon? Kaya abi ko kun may makao man ako? Gali kay ginkalimtan mo ako? Hala, balik to. Kag silinga siya nga nagsululuka ka kag ginbakol ko naman ikaw. Sa sina, pakanon kaliwat niya. Kag sa kay gayunan niya ini, dalan mo na ako, ha? Oo. Orly, damo kwarta mo? Nga, dindala mo ako diri sa restaurant? Oo, Ting. Nakapitik ko, Ting. Ay, abaw! Pilang daog mo, Orly? Amot, hindi ko ka manumang isip. Mas, 5 ka na mol, Dako gali Hamak mo? 5 karambol? Oo, Ting. Tanawa, may mukol panganik mo sa uno, Ano? Nga mabuklan ka? Kay istiil man lang nadagan mo? Ano nga STL man? Sanambol ko yan ang naog. May ara pa na rambol, haw? Daw wala naman na. Hindi bala ako magtaya ka sa rambol. 3 ka numero ang ginatayan mo. Hindi, Uti, ano man gali? Nagnaog ko sa rambol ng dumog manahaw.
nang magdumungay kami tanan kung sino man binay nga nga indog na amo na sa manaog. Lima kami na numungay, ako nang naog mo. Amo na ay nga damo ko kwarta. Oh, aniwanet ko maorder na kita sang hamburger kag fries Ati, oo, orli Anong ordero nyo? Ma-order kami hamburger kag fries Ate, dine-in ka mo kung take out? Dine-in man o kung take out, wala ka nalabot. Oh. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle. Basta Radio Bombo!
Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad. Amo na lamang ang paghilibion ni Fe sang mapatay si Aldo. Samtang, si Caridad naman kag si Esperanza, nagakalipay sang likom, kay basi kung magpasugot na ako nga makapamana na sila, tungod na patay na ang nobyo sang ilang magulang. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay, diri sa Provincial Jail. Oh, anong ginayuhom-yuhom mo, Caridad? Ay, Nang, hindi ba lang nga patay ng nobyo ni Manang Fe? Di kundi wala na siya eh. Hindi na siya pwede nga makapakasal sang una sa aton. Kita na lang nga duwa ang pwede nga makapakasal, Nang. Magpangita ka na sang nobyo, kaya kuya may nobyo na kumo. Hindi lang pag ipakita sa iya nga nasadyahan ka, ha? Kay basi bala kung maakig siya sa aton. Pero, hambalon tanay si nanay, ah. Ate, sige ah. Kinahanglan nga klarohon ta ini kay nanay. Nay, maihambal kami ni Manang Esperanza sa imo. Ano, ina? Kundi, Nay, patay naman ang nobyo ni Manang Fe. Di ko makakita siya liwat. Hindi na sa pwede nga makapakasal eh. Kay kami na ang makapakasal sini. Hindi na eh. Kinahanglan, si Esperanza anay una ang magpakasal. Kag dason ikaw, Caridad. Kag kung si Manang mo makakita sang nobyo, sa ikatlo na lang siya eh. Hindi mahimo, Nay. Ba? Nang Fe? Hindi na yan mahimo. Hindi na yan mahimo nga buhaton ninyo ako. Nga ikatatlo lang sa pagpakasal. Ay, ako yung magulang, Nay. Paano na lang, abi, kung makakita ako sa bago nga nobyo? Kag magplanuan kami nga magpakasal na liwat?
Sa ikatatlo ka lang gani. Tiki, wala gani na dayon. Bangod na patay si Aldo. Bisan pa. Ang hinambalan ha? Ay, excuse lang to ya. Kay patay na ganing ako ni nagpakasal. Di mangita ko na isang masali sa iya eh. Pag gusto ka lang. Basta sa ikatatlo ka lang Magpakasal ka lang sa bag-o mga nobyo kung makapakasal na kami sa nobyo ko. Daw sa dalok-dalok kamo lalaki ba? Nga may nobyo na kamo haw? Oo nang, may nobyo na ako. Pero hindi pa man kami magpakasal kung hindi pa si Manang Esperanza makatapos. Kag kung makatapos sa si Manang, amo man ang pagpakasal namon, kag amo man ang pagpamana mo liwat. Pasunod bala mo. Husto ang utod mo, Fe. Kinahanglan, sundon naton ang hinambalan. Kay base bala kung may malain nga matabo sa inyo, kung hindi ninyo pagsundon ang hinambalan. Takya, mabalik naman ako kay Turyong. Ay nga aman, may ipapakot ka naman? Oo, may ipapakot naman ako. Ang swerte sa akon ikadua bala nga anak haw, si Esperanza. Ipapakot naton kung ano nga klase sang tawo ang iya nga nobyo. Ay, may nobyo na siya haw? Oo, ang iya nobyo, gwapo kuno nga lalaki, kag mabuot. Ti, gusto ko may balaan kon bala, madayon o kon hindi ang ila nga kasal. Ati, huo Adali, malakat kita kay Turyong. Ditsi nga. Hipos na bala ni Stor? Natak-an ko mamati sa imo hibi-hibi. Matulog ba ko, pro? Naadumduman ko lang si Marites. Ang nobya mo nga dako mata? Oo, Marlon. Kuani, inlabi ko siya eh. Apang inbrikan niya ako. Man, nakakita naman siya sa ngiban. Nga, gimbrikan niya ka tungkol na sa muna. Wala ko kuno obra mo. Di ko di mangita ka obra? Saan ako makakita sa obra? Kay wala gani sa kulubrahan. Man, kubid pa mo. Palangga ko ganyan si Marites mo. Kag mayo pa nga. Mangin matay na lang ko. Kung bayaan malang ko niya. Kadamo na sa babae. Pangita bla sing iban bla. Abi gusto na. Kay matulog na ta. Buwas nga daan aga pa ta mabata. Kay mamasa ta harina. Para buhaton nga pandesal. Ginhagad ko liwat si Miga Takya nga mabalik ako kay Turyong. Tungod ipapakot ko naman ang mangin kapalaran sang akon ikaduha nga anak nga si Esperanza. Sa pagpadayon ko pagid. Maayong aga, Turyong. Uy, kamu gali mayang, Takya? Ay, oo. Mapakardrid ako liwat Ati, sige. Ano naman ang aton problema, mayang? Ipapakot ko lang ang akon ikaduha nga bata, haw. Kuan ini siya, mamangkot lang ako. Makapamana siya o kun hindi. Nagaedad na ina siya sang 27. O sige, kuhaon ko ang akon baraha.
O sige. Katina. Ara na. Balasahon ko iniliwat. Nakahimo na ako sang 3 kahotong sang baraha. Basahon naton ang ginasugid sining baraha nga ini. Uy, anay ka. Aba, ano bala ini? Nakakita ako sang madamo nga tinapay. Tinapay? Oo. Aber ining isa. Bah, ano ini? Tinapay man gihapon? Apang may nagasamo nga dugo? May, dugo? Ano nga dugo? Nga may dugo, Turyong, ha? Basi, kuluring lang inasang tinapay? Hindi. Matag nga dugo. Matag ang ginapakita sang numero nga ini. May labot ang tinapay sa ikaduha mo nga anak. Hindi gid ako makahangop si Turyong mo. Amo man gani ako. Apang amo inang ako nakita sa akon baraha. Ati, hambalon ko si Esperanza sinikaron. Mapauli na kami migo, Turyong, Ati, sige. Aring bayad ko, Salamat. Miga, do hindi gid ako makaibalo kung anong buhaton ko sinimo. Maano ang tinapay sa kaso ni Esperanza man? Pamangkuta lang anay si Esperanza kung anong nobyo niya nga ina. Esperanza, sino ang nobyo mo nga ina? Ano ang iya nga trabaho? Kuanay. Naga-security guard na siya sang una. O galing kay napahalin siya kay nagpandemic mo. Nagpanirang ginagwardyahan niya. Amo gali? Oti, ano ang iya nga obra subong? Kuanay. Nagamasa na siya sang tinapay sa bakery. Ano? Nagamasa sang tinapay? Oo, Nay. Sa ano siya abi mabuhay kung hindi siya magtrabaho sa bakery? Nagamantinir lang siya nga magmasa sang tinapay. Kita mo ha? Kung magbakal ko ganis sang tinapay si Anay, kadamo sa ginadala ko. Man, sobrang ginahatag niya sa akon mo. Amo gali? Tingala ko nga kung magbakal ka sang pandesal, may paaman nga mamun. Nga wala ka magsiling nga manugmasa sang tinapay ang nobyo mo. Bago man lang kami sinanagnobiyahanay, Nay. Kag nagsiling siya nga mabalik man siya sa iya trabaho nga sikyo kung matapos ng pandemic. Mo Diyos ko, Esperanza. Malain ang matabo kung magpadayon ka sa papakignumbyo sa lalaki nga ina. Ha? Nga, Nay, how? Basta lang. Hindi ako maluya nga magpamana ka sa manugmasa sang tinapay. Magpangita ka sang iban. Nestor, may ihambal ako sa imo. Oh, ano ina? Break na kita. Ano? Hindi maluyag si nanay nga ikaw ang ako nga mapamana. Bangod nga manugmasa ka lang sang tinapay. Ano? Esperanza, hindi. Hindi ka makig-break sa akon, maluoy ka ho. Makakita ko yung iba niya trabaho kung matapos ang pandemic gini. Basta mo inang pamatod ko Hindi na ako sa imo. Dira ka na. Esperanza, madali lang.
Esperanza! Uy! Ato na siya? Oh, Diyos ko. Ano ini? Kanga nabuhatin ni Sako ni Esperanza? Nga, Diyos ko! Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyansod na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano
ang dengue hemorrhagic fever. Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre.
kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, sang nagaistar ng akon duha kapakaisa sa balay, nakapokus na ang atensyon ni nanay sa ila. Gani hindi na siya istrikta sa akon. Kag nalipay gid ako nga makaupod na ako sa mga activities namon sa school, kaupod ko si Gladys sa pagpadayon ko pagid. Wow! Matuod ba na, Darcy? Mapasugot ka nga mag-attend sa aton University Week? Oo. Nahambala na namon ni Gladys, ina. Kag abi mo bala, may binahili mo? Mapresentar na lang ako dayon nga mapartner mo. Ano? Nagauna-una kagidi mo ya. Kadugay pagani sa to. Nagapaniguro lang ko, no? Basi kung maunahan pa ko sa iban. At ano? It's a date, ha? Okay. Ote, nakita mo na? Kundi, hinali ka lang nga nangin popular. Kadamo na sa nag-iimbitar si imo sa party. Oo man, no? Kag nagapasugot na si nanay nga mag-enjoy ako sang husto. Thanks to my hinablos. Ote, nakapropose na sa imo si Cody? Wala pa Base sa University Week mangin boyfriend ko na siya. Assuming, ha? Ano kay amo pala nga biya ko makaangkon sang boyfriend mo. Kag kun matabuin na, si Cody gid ang una kag katapusan. Isa ka lang diri nga naghahampang sa tirasa, Dora? Oo, nang. Di na si Dave. Naghampang sila sang boy ni Mrs. Lokban. Nagsaka sila sa sirisa. Dason, ginlagas nila ang paka sa likod sang balay. Man, may turugban dito mo. Ako wala ko yung nag-upod sa ila. Man maakik si nanay pati mo. Dason, basi mahiguan ang akong dress. Good girl. Amoy ng buhaton mo, ha? Ay, may dalagali ako diri nga chocolates para sa inyo ni Dave, oh. Yay! Chocolate!
ikaw subong ang magpatulog kay Dave kag kay Dura, ha? Kay kapoy ako, Darcy. Nga amanay haw. May ginabatsyag ka bala? Wala, Gingkapoy lang ako sang sagad og tas kay Dave. Nga anay? Kalagawan nga bata, Nagasagad lang sa upod-upod sa kay Pedro. Sino niya si Pedro, nay? Amo ina sang bata nga boy ni Mr. Lokban. Ay, kasabad nga bata. Wala batasan. Kay ti sa uma ina sa magalin mo. Man bata ina sa sang obrero ni Mr. Lokban. Kag iyagin kuha para nga sulugoon nila. Ti, nag-amiguhay sila ni Dave. Kag madamo sang natunan sa iya si Dave. Anong natunan ni Dave, nay? Pamangkota siya. Kay matulog na ko. Ato na si nanay, ho? Kagdo kapoy gid siya matuod. Ay, kadtuan ko si Dave sa kwarto niya, Dave, nagakatulog na si Dora sa iya kwarto. Nga ikaw ya, wala ka pa nagtulog, haw? Kagoo, gali. Nakapangamuyo ka na? Wala na ko nagapangamuyo, alin kapon kagagabi. Lawyag ko nga may kaupod ko sa pagpangamuyo. Dave, wala ka nagaisahanon kung nagapangamuyo ka sang isahanon. Kaupod mo ang Diyos. Hindi ko man siya makita. Gusto ko makita ang napangamuyuan ko. Pero hindi ko magpangamuyo kay nanay kag Mrs. Alonso nga mestra sa religion Magpalapit ka diri sa akon, kay mga muyo kita. Wala na ko ganin nagapangamuyo. Wala na ko nagapangamuyo, dugay na Nga Dave. Hindi ka makig kon manugid ko? Nga nagapangakig bala ako kung magsugid ka sa akon sang bisan ano? Wala. Pero nasubuan ka. Pagdason, ginakahuya mo ako? Nakahimo ka bala sang malain, Dave? Kagamuin ang rason nga hindi ka magpangamuyo? Wala man ko makahimo sa malain. Pero gusto ko nga buhaton. Ano ina, Dave? Loyag ko nga magambal sa tinaga nga nabatian ko sa bata nga ginsugo ni Mr. Lokban. Gusto ko nga mambal ina nga tinaga. Bisan pa nga nagapangadi ako. Ano ina nga tinaga, Dave? Malaway nga tinaga. Ihambal kon ano ina. Di puga. Lilintian. Husto na, Dave! Hindi na ako magambal sina Manang Darcy. Hindi na ako magambal sina. Kabalo ko nga laway na. Pero wala man ko kabalo nga. Nga maakigali ka mo sina. Dave, nagapati ako. Nga hindi ka na maghambaliwat sina, ha? Kag mas maayo, nga hindi ka na magupod sa bata nga ina, nga ginasugo ni Mr. Lokban. Hindi gid makagwanta si nanay sa kadungol ni Dave. Gani ginhambalan niya ako nga istoryahon ko ini. Gani gilayon ko nga ginpaintsindi si Dave nga malain ang ginabuhat niya sa pagpadayon ko pagid. Nang, makaibalo ka bala magpanawag pareho kay Tarzan? Hindi. Pero hindi ako maluyag. Nga mapuno ang imo pinsar sang malaway nga tinaga. Kag manginhilo ina sa imo, Dave. Kag ibutang mo sa pinsar mo ang mga maayo nga butang para nga may anihon ka sa pila ka adlaw. Oo na nga. Kon amo, mga muyo na kita? Oo nang Darcy. Mga muyo kita. Kaldason,
Hindi na ko madlok magsilinga. If I die before I wake, I pray the Lord my soul to take. Amen. Ala, Dave, tanawa ho. May lalaki nga nagapakadto diri ho. Oo man. Kagwapo sa iya, no? Hi, kids! Kamu si Dave, no? Kag si Dora, hindi ba na? Nga kilala mo kami, haw? Masami ka mo ginamention sa ako ni Darcy. Sinang Darcy? Oo, Sino ang ngalan mo? ako si Cody. Boyfriend niya ako. Ano na ang boyfriend? Dora, lakat bala. Ay bala si Manang Darcy. Ngaring iya boyfriend nga si Cody. Oo. Sorry lang sa kay Dora, ha? Kapit ko na siya. Pero inosente na siya. Ah, gali. Kag ikaw ya, hindi inosente, Dave? Oo eh. Inang bata bala nga. Dalaga ni Mr. Corte. May boyfriend mo na siya. Primero, nag-ulit-ulit sila. Titason, tandayanay dayon. Sa din mo sila nakita, ah? Sa bintana. Kung magpaningit kami sa sirisa sa akon migo, makita ko na sila sa bintana. Babe? Nga wala mo pagagda si Cody nga magsulod sa balay. Manang Darcy? Cody. Siya galing pa kaisa ko nga si Dave. Ah, oo, nagkilalahay na kami. Nawili gani kami sa pagkabalanay diri. Ah, Dave, salamat gid sa pag-entertain mo sa ako, ha? You are welcome. Mahalin ako, Cody, ha? Nang Darcy? Sige. Sige. Kala mo yung pagkabata, listo. Dave, malakat na kita sa atong Sunday school. Di na sila ni Manang Darcy? Naglakat sila, kay mapiknik sila ni Cody. Si Lola pati, ha? Ato siya sa kusina. Nagahimo siya sang ginamos ni Eva. Ay, Dave, Dora, ari pagali ka mo dire. Oo, Chay Linda. Pero malakat na kami ni Dave. Ote, nakapanibin bala ka mo sang maayo? Oo eh. Ote, Dave, matinlo man bala ang likod sang imong dulunggan? Oo eh. Malakat na kami kung hindi tinlo. Ote, sige na. Maglakat na ka mo. Kag hindi ka mo magsagi pasaway, ha? Okay? Hindi ka mo magsugilanon sa iban nga mga bata. Kag hindi ka mo magsagad hulag sa inyo pulungkuan, ha? Kag hoy, hindi ninyo pagdulaa ang inyo inughulog sa koleksyon, ha? Oo, Chay Linda. Nora, dali na. Oo. Ato na sila. Oy, dugdagid ako mo. Nga wala sila makapaninlo sa ila dulunggan kag liog. Pero kung usisaon ko sila, patod nga madalaga naman sila. Kag hindi ako makalambot sa ila. Motoy! Dave, hindi magpamuyayaw. Hindi man na pamuyayaw, Motoy. Kung pamuyayaw, ginman, anong labot ko? Kung maghambal ka sang amo sina nga tinaga, alain na. Hindi ka maghambal kung Domingo.
Maimbento, bala ko sang pamuyayaw nga ako lang. Silutan ka na sang Diyos siya. Kung buhaton mo ina. Siguro, keljoy ginang Diyos tura mo. Wala siya makaibalong ang bisa ng bata. May matarong ang magpautwas ang iya matarong. Dave, pasikilatan ka. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.